Para sa dugang ng mga balita sa Bacolod City kag Negros Occidental, mangin kaupod ta si Adrian Priatos. Adrian? Madamog ginasalamat kay mga kapuso asun-asun yung insidente sa pagpangawat sa Bacolod City ginakalarma sa kapulisan kag mga residente. Seguridad sa mga barangay pati subdivision sutuka. Yaring balita nga itong gintutuka. Humalis ang January 2022 tubtob Setyembre subong nga tuig. 196 na kakaso sang pagpangawat ang record sa Bacolod City Police Office. Samtang halin sang September 15 tubtob October 5, 2024, may 6 na ka-theft cases ang na-record. Ang theft, isa sa mga natubod nga focus crimes, magluwas sa murder, homicide, physical injury kag carnapping cases sa syudad. Sang damlag lang, 2 ka manok ang ginpangkawat sa Barangay Banago. Gintaban man ang ido sa isa ka subdivision sa Barangay Mansilingan. Pati opisina sang simbahan sa Barangay Takuling, wala man nakaluwas sa kawatan kag ila nga ginransak. Ang isa ka veterinary clinic sa Barangay Sefania, gintuyo man niya sudlon sang mga kawatan. Ang ining mga insidente, ginakaalarma sang Bacolod City Police. Going kita previously sa Linmat naton and then subong ang aton nga maskara. So siguro ma-associate man o ma-attribute man naton nga ang atong mga ibang nga kauturan muna may ginaanahan sila, preparahan sila, no? Tutukan sa kapulisan ng seguridad sa barangay pati na sa pila ka subdivisions nga masami target sang mga kawatan. Ang kawatan, sir, opportunity mo lang ang nila ginawlat, sir, mo, nga mga awat. Di kung ang isa ka tao, kung aware man siya sa nga ginakuan, dako gid nga bulig man sa amon, sir, nga. Sunod sa kapulisan, posible konektado sa illegal nga droga ang madata ang kinawatay. Ilabi na nga nagahilapit na ang Maskara Festival kung sa diin dalagko nga mabulto sa illegal nga droga ang ginalantaw nga makasulod sa Bacolod City. Gina-monitor gid naton once nga may mabalaan kita nga may magsulod, immediately ginakanta ka naton sang operation para hindi na maglapta. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.